Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,
Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending nga isyo sa karon nga panahon. Muna siya ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tuntun las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, Syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong ating subong aga. Welcome sa isa naman ka episode no edisyon sa atong programa Istorya Espesyal. Pod sa gihapon sa inyo kubos nga alagad kun si Hal Israel Ising Silanga. Today is August 9, 2020. August 9, meaning 21 days left before mag-bear month naman. Mas tulo naman ng September, October, November, and December. Kadasig lang sang oras, kadasig lang sang panahon. And duwait lang na batsaga, no? Abido kadasig sa mga hitabo pagtapos ng December. Excuse, was dayon ang sari-sari nga mga pagtilaw diri sa aton sa kalibutan. Bilog nga kalibutan mo, no? Sunog, bulkan, gira, ang tayo ng tablang war between China and America. No, grabe nga mga pagtilaw, and then nagsulod ang pandemic, ano? And sa subong, way kita kasiguraduhan kung asasano ini siya matapos, no? So every single day amo ni nga tubang issue sa bilog nga kalibutan ang pandemic o coronavirus, no, nga nag-atake sa bilog iyang kalibutan, especially man diri sa Pilipinas, no. Isa sa sa may pinakadako nga case sa Southeast Asia ang Pilipinas when it comes to pandemic. Pero may gusto ko na ibla mag-relax. So nag-invite ako isa ka bisita. Nga siling ko dahil naman niya i-change ko na yung mood naton tanan subong, no. Kay siling ko medyo makapoy nga everyday do amo nagatubang naton anay. So I took a break and invited a good friend, no. Medyo unique ni ang iyan man yang experience, no, sa kabuhi, and gin-invite naton siya para siling ko ma-set man nga inspiration kag maski paano be hope, no, sa aton yang mga tagpalamati subong. But before ko siya introduce, no, ari anay ang pila naton ka mga gusto i-update sa inyo. Reminder, lockdown subong ang tatlo ka major markets diri sa Bacolod, no, ang Burgos, Libertad, and Central Market. So to those nga mangumpra, para sa ako niya assistant, no, ginsugo ko maninda.
nalipat man yung mismo nga sirado subong ang markets, no? So lockdown subong every Sunday for sanitation, disinfection sang bilog nga market kiti kung tulokon ta that is food ang gina-serve dira every single day. Tanan niya Bacolod noon almost nagakadto dira para maninda. So imagine kung hindi na siya ma-disinfect kag mas madasig ang paglapta no sang virus. So namin ng at least once a week disinfect or ma-sanitize na siya, no? Order na siya sa aton niya mayor being Leonardia. Update man sa curfew starting tonight, no? Sunday subong ma-implement na ang 8 o'clock na curfew. Do mga last week pa do August 1 or July pa lang, last day of July nagmuno si Mayor Bing gusto itan 8 o'clock no, so ginamendhan namon sa pagsesyon namon last Wednesday kagitagaan natin authority ang aton ni mayor no nga mag may ara siya sang iyam niya prerogative iya kung ano oras ang gusto niya get and 8 PM no ang demand sa aton ni mayor para why movement kung gabi diri sa syudad sa Bacolod mas less ang exposure amo na bla nga people virus kuno will stop spreading if people will stop moving, no? For as long as wala na siya sa pasahan, after 14 days ang patay na siya. And ang badyaw, update na sa mga badyaw kay medyo stress man ako sinig ta sa sinig tipo na sila sang aton niya social workers, no? Ang aton niya mga badyaw, especially subong ang pandemic nga naga-prepare sa ilang pagpuli sa Mindanao gintipon sila subong tanan kasabad na gid no gisakay sa jeep pangayo gabangga mabungguan tes karon aton pa sa sa aya no so gintipon sila subong pakaon gin-prepare sa isa ka isolation niya nga lugar until mas settle ang ilang pagpuli kay hindi mo sila mapapuli subong amo nakahapos because of this pandemic, no? Another update, task force disiplina headed by Vice Mayor Elcid Familiaran, nagasugod naman, gapang dakop gid dyan, no? So, be very careful sa mga purok-purok, sa mga, especially sa mga downtown areas naton, mga public places naton, kay may penalty na siya, no? Ang aton nga, mga dakop sa inyong task force. So, observe social distancing and mask gid, especially sa salakyan, no? Kag sa mga public places. Ang gin-cancel na ang face shield nga implementation dira sa mga public utility vehicle or mga jeepney naton. Another condolence kay Mayor Lim, no, isa sa pinaka kilala nga leader man kon sa patag sang politika, Mayor Alfredo Lim no, nagtaliwan siya at the age of 90 years old. Dati time na gid man na medyo may edad na gid man. And lastly, OFW nagadto kita kagapon, nagtubang kita sa mga positive dito ng OFW kadamo sila kagapon, no. I was informed do mga 91 silang ara dito sa isolation sa school kag medyo mabudlay gid no ang ilang sitwasyon kag ang ilang resulta na do ako bilang in charge dira gal gid di mabiakon bi ang mga swab na bi mo yan ka mga medical team yan ka mga doktor naton pero amo gid na kibot kita ko sa resulta but I hope tigaling inta ka kumpiyansa ti amo naging permahan man to sa mga in charge sang laboratory hindi man ko ka question. We can only hope and pray nga tani soon enough mag-negative na ilang resulta para makapulit naman sila mga panimalay. No? Alright. Maano ko anay? Malisa ko anay. No? By the way, reminder. Kagapon may isa ko ka Facebook friend nga ginscam 34,000 sa face shield. Nag-order sa Manila, ginscam. Reminder, may mga tao gid nga manghalit. No? Ang misyon sa kabuhi, mapakahapos, manghalit, manginto para mga kwarta. And kita naman diriya, dapat siguraduhon tang ang ato niya kapital, ang ginsupot ang kwarta, hindi man matuntuhan. So please, kung nag-transaction ka mo dira, especially kung online, as much as possible, cash on delivery. No? Amo gina as much as possible para hindi masakit sa inyo. No? Ang may mga tao ganyan wag pahuway, no? Amo ng lifestyle. No? So please, beware, no? Especially sa mga nagapang scam dira. Alright? Okay. Now, gusto ko sininga Domingo maano ko anay maeskapo ko anay sa sitwasyon naton subong no diri sa istorya espesyal medyo mapuno-puno nakita sang balita no sang stress sang nagkakatabo sa atong palibot no and siling ko mangita ko nay eskapo kadali nag-invite ako good friend ko no kay iyang life story medyo unique ni siya although na feature ni siya sa Jessica Soho no proti Bacolod non ini siya no and siling ko kag barkada ko gid siling ko base mera pa man yang way naka-monitor ni sing yaman nga
nga story, gusto ko man iset siya as inspiration, no? Especially sa mga young people nga nagamonitor subong ang yaman niya nga experience nga kabuhi ya maghahatag sa tumblas ang realization niya despite sing kakatabo subong sa mga pagtilaw sa mga challenges sa kabuhi ta, there is light, at the end of the tunnel, no? We have Michael Merosa, ang isa man sa mga ka-works ko sa social media, no, very active man sa social media, although most of them ngara sa akon niya mga social media hindi ko man niya kilala gid personally, but some of them good friends man. Mike ko click na lamang sige na, okay. Good morning, Mike. Michael Merosa, from Bacolod City, Bacolod non. Nang Mike igilita ato mga tagpalamate. Hello, good morning everyone. All right. Mike, you are a resident of, for now, currently, ara ka sa Barangay 16, currently. Okay. Barangay 16. Okay, si Michael, nagdako sa Holy Infant. Gin pa-adapt ini siya, or ginbilin, pwede ko makapangkot? Is it okay? Ginbilin. Ginbilin, if I closer sa microphone. Ginbilin sa sa Holy Infant. Paano man, kung insugiran ka sang gabantay dito, paano ka ginbilin? Gin-surrender lang ko eh. Gin-surrender lang ko sang sang family. Okay. So, ginbilin ka sa Holy Infant, sumag na siya. Sumag. Gin-surrender ka sa Holy Infant, and then, so, ay kagid sang, paano yung mga name na-derive, ang yung mga name? May may birth. Okay. Bali, pagbilin sa akon, may ara ko papers. So, meaning, ano siya, formal siya nga formal. pagbilin, gilisin siya nga, mati hindi ko kasarang, hindi ko ma-sustain ako niya bata, ibilin ko din sa inyo, amon siya. Okay. So, pagbilin sa imo, sa Holy Infant, natubuan ka dito buot. How long ka nagstay dito? Pila ka years nagstay sa Holy Infant? Bali, since birth to 6 years old. Kumusta ang life? Anong ma-recall mo sa Holy Infant? Dumduman ko may mga daily activities man kami, pinapahampang man kami na dito. Tapos may time man na nga gatuntuon kami na da. Tapos muna gambal na da ang kay mga madre na daga sa amon gabantay. Tapos gambal na dang madre nga amo na matudlo-tudlo kami sa mga mas younger pagit sa amon. So meaning sa ara ka to, duga diskwila kami to digto pa lang. paano kita explain sa inyo nga why ka mo ginikanan? Hindi ko na masyado ma-recall, pero ako bido bata pa lang medyo accept ko na balayaw nga tanan ka mo dira sa Holy Infant, do may acceptance tagi ba niya why ka mo hindi man guro tanan, pero some lang guro nga okay. So anong sistema kung ara ka sa Holy Infant man, gahulat ka sang may ma-adapt sa inyo? Hindi, nagapamangkot ka lang nga ari ka di nga agin billing ka kitibi. Kay tikis for example kung may magbisita tabi sa amon. Dora ba lang mambal kala sila yung may family. Kay kisa for example may mag-birthday tapos gusto digto mag-celebrate na makita mo nga may pamilya sila na do ka complete balaw ikaw ga ka man ka pamangkot ka man lang sila complete do ka mo na. Correct. Sakto na. Kay may mga times nga kay may like kami nakakadto kami mo pero may kami gani. There was a time man niya upod namon ang mga batchmate ko sa high school. Tapos instead niya mag-guest party kami kung diin nag-decide kami dito kami sa Holy Infant. And then amot ya. So dira nag-start ang dira pero sa amo na nga scenario acceptance ko naman sa self kung wala ko parents okay na ka mo na. Pero amo na hindi lang malikawan nga may times lang gid nga mamangkot ka gid Anong impact sa inyo kung may magadto dira sa Holy Infant? Ang ma-recall mo lang? Do ka hope lang nga hindi lang amon nga ang life ang asta lang kami diri. Okay. Nga ka araba lang baka nga someday ma-reach ko man ang amon na. Every time magadto sa inyo, naga-serve siya as hope. Do ka hope sa mga bata especially sa amon bing ara dito. So meaning kung magadto kami to gali, we are not just giving food and things. We are also giving hope to children. Okay. Hope gid na. Kay temo na do kami lang gid na tikido circle lang do ka circle lang siya kay tiba community kami na da. So if ever nga may magbisita sa amon nga iban nga tawo, so ara do may hope ka balahaw. Hindi ka mo makagwa. Hindi. Kay mga bata pagig kami to basang nga mo to nga. Yeah, siyempre hasta 6 mo. So meaning hindi nyo makita ang mga hindi masyado. Ano nga rasagwa. Do mo na be. So kung magadto sa inyo, do inspire mo kamo. Pero may times na nga like for example kung magmaskara
ginalagaw kami na sang amon na nga ano Ah. na amo na So, so, dara kami ka-expose naman sang ano society nga Oo. ginatawag. So, ma-recall mo before kung may magbisita sa inyo, doon ka-inspire. Kaya nga, nakaka-inspire ka. siguro, makaamong ko ni, makaamong ko to. Wala man naglabot sa point nga, kasi syempre at the age of 5 or 6, may buot ka na eh. Ako, 4, may memory na ko eh. At the age of 5 or 6, kung ambot mo recall mo pa, why man nag-question si mga man, nga do ka unfair sang life, nga do ka, nga sila ya, May ara gid may times gid jakis ang mamangkot ka gid eh. ma-recall mo pa mga upod mo to, sa una. May madumduman ka May pa may mga iban nga madumduman. Why na ka mo kita ay? So far subong wala masyado. Kung may mag-adapt, may mag-adapt gid man ako. May ara iban. So, Mga iban gani foreigners gani ang ang gapang adapt eh. So, anong ma-recall mo? May friend ka man sang gagamay ka, nga dugin kwa na siya sang amo to nga time? May mga times nga may makuha sa amon nga ano da. So, anong feeling nyo siya na kung may mag-adapt? Akabis ang amo to nga time guro do. Why kami Do may ka wala ka lang kay kaano man ka discreet man bi sila magpagwa sang bata, magpa-release. Kami nga mga bata do wala lang kami ka ano bla do ka batsyag bla masyado. Ngawain na siya gali. Oo, nga wala na sa gali. Kay do ka amo na do ka nami man sang ilang nga pag-release sa bata. Oo, mag-ibot ka lang ala. Hindi ko kuway na to, wow. Kayo no, nabi for example ang foreigner na or kung sino mang gidang madap sa amon. Ma-outreach program, mataghatag program, unya mo na. Tapos mo na do nang may mapilian na siya gali. Tapos i-endorse na sa binamon sa staff na amo na dayon. So, i-process ang papeles, and then, baka mo na. kwaon. Okay. So, ato ka sa Holy Infant as the 6. And then, Gin-transfer ko sa boys home. anong purpose nga transfer ang mga taga-Holy Infant sa Boys Home? Para mag-eskwela? Mag-eskwela kag hindi na naman sila matatapan masyado gid ka Holy Infant kay do may age range lang bala ang Holy Infant tao. Ang Holy Infant is being financed by Di- government, ano no? po siya? Government, I think. siguro. Yeah, government na siya. Okay. So, pull out ka sa Holy Infant at the age of 6 and then nag-transfer ka sa Boys Home at the age of 7. Kung babae, kinabutang naman sila sa Abad. Ang iban sa may girls home man mo. Girls home. Sa Alihis. Sa Alihis, yeah. Oo. Alihis. Na, Alihis. Okay. Yung transfer ka sa Boys Home, nag-eskwela ka mo dito. Dito na nag-starting ang eskwela, study. Paano ka nag-adjust? Na yawang kagid Kasi kay damo-damo ka mo eh. Oo. Lumodamo ka mo tapos may mga dlago na ka mo nga upod. Oo. Siyempre, Siyempre, may mga dungol. sari-sari na da mo. May mga dungol daya mo. Oo. Oh. So, paano ka mag-adjust kung ma-recall mo? Wala, nang close ko sa namon sa cottage father na ginatawag. Di ba may tatay-tatay kami na damo. Tido mo nang nga kon nga ginastorya kung hindi ko masyado ka mingle sa mga sa mga upod ko dito. Siyempre kami dire sa gwa, nga ang life namin yung normal, no? Swabe lang yung pangabuhi, may ginikanan ka, gaskwela ka. Anong ma-recall mo nga mga struggles kung ara ka sa schools ng Boys Home? Because why ka ginikanan? Inablang you don't even know, di ka naghalin. And then, inin tao sa palibot mo, hindi mo maniparinte. So, may tendency ka diyang i-bully, ngawain mo nakita ang iban. Anong nakita mo itong mga struggles sa mga kabataan, nga mga parusi mo, nga duaya ginikanan? Amo na guro do ka same lang guro gyapon nga for example may magadto dabi nga mga families man be. Tapos ang iban ko bingopod be may mga family na sila ya. Pero ara ba lang hindi na bala matatapan or ginambot nang iban sa Oo, tsakto. Kami kinabuligan, kami da before mapiyak balay namon. Huwag nga naglakat ang nanay sa Manila. Damos lang mag-utod, huwag naman pa eskwela. Ginpadala siya namon para maka-eskwela siya dito. So, gobra na siya. Okay. So, okay. So, paano? Pero clarify ko lang. Kay may iba na nila ang Boys Home do mga adiko na do kamo na hindi na siya a home for abandoned children and orphans orphans nga bata. Kay may ara may isa na di ka tawag naman. Bahay Pag-asa. Amo na yung may juvenile delinquent nga mga bata nga Ti mo na i-clear ko lang. Okay. So amo na inyong mga struggles before. So nagstay ka dito from 7 to 10 I think. To 10 and then amo to may nag-foster sa ako. Foster same. Okay. Very interesting ning iyang very interesting ning iyang story.
until such time nga may na-discover ini siya sa iyang Facebook. But balikan na siya, may ari-anay diri kita sang masulod anay nga situation na lang no sa about subong sa ato niya public markets. Action, Bray? Yes, Councilor, no, may nga aga. Naglibot-libot kita bagugid lamang sa tatlo ka mayor nga market diri sa syudad sang Bacolod. And una nga napadulungan naton ang Burgos Public Market Action do kasawa sa action no. Councilor, no. Na-surprise kita kay diri sa may Ramos Street bala sa likod sang Burgos. May isa ka bloke diri nga bukas no. Inilakip siya sa kwan sa pag-lockdown kay klaro man sang palayag ni Mayor Bing Linardia nga Bugos nga market dapat nakasara way isang bukas way man sang may nagabakal. Pagpadulong naton sa Libertad Public Market mas na sorpresa pagid kita Konsilor. Damo gidya bukas gyapon didto sa bag-o kita nag-pull out didto pero naka-live kita sa aton sa ning Facebook Live. And inayawan ka saway ang City Legal Enforcement Team o kon unit nga ato dito na-assign sa area kay kapila na nila balikon nga magsira pero bukas man gihapon no pero napilitan sila nga sirad-an gid sa sini nga mga tinion kay manug-abot na ang patigayon sa disinfect councilor no. So damo-damo lang sa Libertad pero maayo naman nga balita para naman niya sa Central Market diri sa may downtown area sa Bacolod. Kay halos diri sirado gid way gid bukas bisan isa ka bloke ginlibot naton ang nasambit nga area no. So sa Libertad kag Burgos gid lamang ang medyo may ara sang nagbululukas ang may pinakadamo sa Libertad. Sa Burgos daw pila lang kabilog pero namuno na sila no sang otoridad nga kon pwede mag panirado. Ang sa Libertad o galing kay bisan nga ginasaway na sang mga otoridad ang iban nagapang pakatiga sa gihapon. Tabon-tabunan na nakatrapal pagkatapos pagtalikod buksan na naman sang ila sining tag-iya mismo action o kon councilor ising no. So muna ang sitwasyon sini matiniyon mabalik kita karon dugay-dugay kon may ara na sang maga-disinfect sa nasabit nga area para at least idul-o pagidaton ang panibagong nga mga balita gikan sa palibot sa syudad sang Bacolod. Amo nang balita sa patrol with Action Nixon Tahom, Action Brian Morden nag-report una sa balita una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Madamong salamat, Action Brian Morden. Update na siya sa market nato no. Nag-aayo kita sa mga mga vendors para gini sa inyo man mismo actually hindi niya para lang niya sa mga manugbakal dira para gini sa inyo mga vendors ang ginahimo nato no para tinlo ang ginagawi ninyo nga despite nga kamong expose sa ato mga sari-sari nga mga customer dira ang area nga napalibutan yung tinlo man. Okay, so gamay nga kooperasyon sa ato mga utod nga mga vendors no. Okay, padayon kita. Michael Merosa na ato nga guest no. Okay, Mike. So nag-adapt sa imo at the age of 10. Oo. Pero sige eskwela mo? Oh, sige to eskwela ko. Dra mismo. Bali bagong kwa ako. Tapos nag-continue ko sa eskwela ko diri na sa sa home site. Home site. Oo. Okay. And then how long kumusta ang pagkabalo mo nga may makuha sa imo? Do ka nami lang sa feeling kay ti mo na do makambal ka naman nga lain naman nga environment ang imo nga nga ipangabuhion. Okay. Okay. And of course nagstay ka man dito for how long? Mga 7 years. 7 years. Dako man nga lawig man dito. Until such time nga what happened? May gamay nga mga misunderstanding lang which is normal. Which is normal. Okay. So after 7 years, pila ka na to? 17 ka na siguro? O, may buot ka na. Oo, may na gid eh. Oo. Na ako, college na, college na. So anong natabo? What's next? Amo to, nag-decide nga mabalik na lang sa Buisom Liwat. And then, amo na, luckily, nga may nagpili sa akon to nga imuon ko scholar dito sa Lasal. Senior Fide Association na silang grupo sa Lasal. Tapos amo naging kuha ko na doon nila sa Buisom. Tapos ginpaskwela ko nila sa Lasal Education.
balikan ko na ya, ang boys home, na experience. It's either ma-influence ka, magdungol ka man na po sila. Pwede. Kasi damo mo, sasari ka tao Pwede, mo, or ikaw ang influence sila. So, sa mga upod, mga dungol, paano? Why can influence negatively sa nga to? It's a matter of choice naman siguro. Kay, for example, kung choice mo yung nga magsabay-sabay sila, although kami, may mga barkada-barkada, man dabi. Pero, ikaw, kung, for example, kung ang pananaw mo sa kabuy, hindi iya mo na ka, like, for example, do ka positive, kaya nga, kaya ako bido ang plan ko gidya for example nga na-admit ko na yung mga ako na lang gidya mo. Wala na gidya. Tigang balgig ko nga maskwila kuya tapuson ko gid niya hasta nga makaubra ko sang tsakto do kamo na bala. Saan nag-start ang amon ang thinking man? Gawonder ko kay iba niya kabataan dulain ang amo na gani. Gakakibot ko kay ambot. May nag-inspire sa imo that time, may nakita ka anong nag-push sa imo nga despite nga ikaw lang isa, nga kabalo kaya nga daw ay kaya katsindi kung may parent ka o wala, naging pa-adapt ka. Ano nag-inspire si mo man? Yung nag-drive si mo? Nadumduman ko mga bisita na sa Boys Home. Like for example, may mga bisita kami ng mga estudyante. Tapos, may isa-isa na sila nga nag-assign bala nga, for example, may interact ka mo sa mga bata. Tapos, kung mag-interact na sila, timo na masturya, muna mo na. Tapos, amo na, do ga-share sa akon bala nga, amo ni ang sagwa, mas hindi ka na dapat niya mag-settle kan diri ka lang gidya hasta do ka mo na balahaw ako man niya nga do ka positive man sa life na inspire ko sa iya nga gina-share sa akon. Okay, wait buot silingon sa harap na sa Holy Infant pagpa-adapt lang to si mo ya gatubo ang buot mo may mga instances na yang nagaka-inspire ka na gid man niya nga nag-develop siya into positive outlook with sa life. That's why tagsatom na tagpalamati mga ka-aksyon, no? Nang sometimes ang word lang napagwata sa babata, especially kung mature na ta. Let us as much as possible consider ourselves nga influential sa ibang tao. Bisan ang ordinaryo, bisan ang simple. Be very careful sa nabuyan nga words kay sa mga taong inastorya ta. Because you'll never know. You'll never know basi ang inastorya mo. Gaka-inspire na to gali. Ano to siya gali, naghukwa siya gali hugot sa imo, hagin share sa iya. That's why as much as possible positive ang nagwa sa niya baba, no? You'll never know nag-inspire na siya gali just like natabo sa imo. Okay, nag-eskwela ka college, ginpa scholar ka. Sa Lasal. Kumusta pag-eskwela mo so far? Mabudlayan pa ko na kay ang naman lain na naman yung environment tapos araba lang stereotype wala nga makabati talasal do ka manggarano do ka muna pero amo to do digto ko lang na experience gali nga hindi man gali yang Lasal gali puro amo lang na no ka muna bala nga damo ka madagali upod nga do ka preparyo man sa imo mga scholar man nga nan kasugban bala sa kabuhi do ka muna. Musta ang grades mo to? Okay lang. Mayo man. I wonder paano ka hindi ko matsindihan lang paano ang mga pagkaon. Kiti way ka ginikanan way. Paano bali nang may ara na da program sa Lasal nga do may free lunch kami na da. Oo. Tapos ang sa iban ko naman yang meals siya, may supply man sa akon like for example sila na ang nagkuha sa akon, gatag na sila sa akon allowance. Tapos ang sa board and lodging ko naman niya, ang Rotary Club naghatag na sa akon. Rotary man ko mo. Sa ko ng Pochaminday Vice LC, actually amon chairman si Sir Charles Salem, no. Pochaminday Sir Edgar C. Rotary Club. Grabe, no. Dira mo na makita nga ining mga organizations, mga NGO, siling mo do NGO na sila. Pero gahatag sila impact sa lives. Gid sila. Ang ilang existence can really make a difference sa lives ng sa katao. Kaginang tao could also spread, inspiration bla kag maayo man yung ehemplo sa palibot. Okay, so nag-survive ka through this
ng mga butang. May mga NGO lang, may free lunch lang be, may scholarship lang be. Imagine, no? That's why ang kabataan sa buong must be very grateful. Kung may parent ka nga nagpa-eskwela sa imo, nagpabaka, bulig sa imo, nag-guide sa imo, nagpabalon sa imo, nagpakaon sa imo, why ka nagigya rason niya hindi ka magtutom sa kabuhi? Because ang atong guest subong is one classic example nga he has nothing. Why family? Nagdako sa Holy Infant Boys Home. Why? He doesn't even know kung pension nagalin, no? At what age ka nag-start pangita sa imong family? Actually, di gid sa siling nga pangita. Kaya ang acceptance ko yun naman niya sa self ko, do ka full na gid balay nga wala Why na. na? Wala na gid ya. Oh. Do amo nang nga kon nga ngambal ko mas strive hard ko ya kay para ma-reach ko ya kung nanong gusto ko. So all your life may sense of acceptance na gid man niya nga. meron naman gid. Ako na lang yung isa. Do ka man na. Okay. Now here comes isa sa pinakadakong impact sa imong life. No, isa sa pinakadakong impact sa imong life. You met someone sa Facebook. What happened? Bali first year college ko to bala mo. Pila Sa ka to Lasal. 18? Do mga 18. Oo. Do nga man na. Tapos may nag-add sa akon. Ang pangalan niya Michael Merosa man duwa kami pareho. Parehas kasi mo. Bro kami tapos ginlanto ko yung profile. Tapos kita ko to daw may resemblance kami sa itsura. So digto ko na kibot, tambo ko la base mega tripping lang bala sa ako now. Tapos, you thought ba si imo man to? Kasi tripping lang niya bala. lang ka. Kasi do ka uso na bing tripping Yeah. sa Facebook. So mga chimpo. Kapos maghimo sang dami, kapos maghimo sa Amo mga account lang do. Okay, pag-add si imo, gin-check mong profile. Pag-check ko, do may pari-pariho kami itsura. Bukula, sino ni saya. Tapos mo to, nag-chat-chat na kami. Asa na mangkot na ko kung sino ngalan sa mama niya, muna mo na. Tapos digto na nabalaan nga, pero nandugayan pa na. Nandugayan pa kay ti gin-open niya pa kay mamaya mo. Ay, kay mamaya, mamagali na mo. Nga mo na bala nga minamit sa bala sa Facebook, muna mo na. Tapos mo to, do ka revelation na nga natabo. So, ato galing ang Michael Merosa, man niya isa, nga ginag-add si mo sa Facebook, is your Brother. Elder or Elder brother. Elder brother mo. So ang name is also Michael Merosa man. Naglain lang kami guro kay may middle name siya yung nga ginadala. Okay. So ginadya ka, ginmangkot mo man siya, nga naadya ka. Okay bali ang unod ako gid galing nga na friend ng pakaisa namon. Merosa man ang apelyido mo. Tapos nagamba lang yung pakaisa, which is pakaisa ko man sa iya nga may Michael Merosa sa Facebook. Temo na to dayon ginpaadya sa saan man? Ginpaadya ka. Ginadya ka. Okay. So pag-add same ka mo name, do same ka mo profile, and nag-chat ka mo. Nag-chat. Amo to, chat kami gambal nga. Uy ngalan ni mama mo Erlinda Merosa do ka man pala. Tapos gambal so nga nabalaan mong pangalan sa mama ko muna muna. Ginangkot mo sa microphone mo. Tapos amo na to. So, dito nyo nabalaan, gin-check mo ang... Kaya may birth ka, di ba? Tapos ang balya to sa akon, pwede mo ma-picturean ni mo nga birth certificate. Nagano'n sa baka wala problema. Gin-picturean ko. Tapos, mo nagambal to sa nga, do si mama ko, gid na Temo to do yun. Ginpamangkot ya din si mama yun. So ang inyo nga Iloy, why na no good about you? Wala. Okay. Tapos amo na to. Nag-confess na sa kay mama nga may gina-chat sa bala nga Michael Merosa diri sa Bacolod, mo na. Tapos do nakibot man si mama nga nakabalo siya bala about sa ako now. So why gila nag-mention niya? Why gila nag-mention? Gintago gi ko sa pila ka makabagutod? 3. Pero duwa lang kami yung mga utod sa tatay gid. So siya ang magulang, ikaw ang ikaduwa. Bali may 3. Oo. May pinakamagulang pa kami. Tapos kami na din nga sa duwa sa same nga father. Oo. Okay, so I don't know if pwede ko siya ipamangkot Okay lang. Nagin-explain sa imo kung agin pa-adapt ka. Gin-explain man ni mama ang balya kay tungod sang kapigaduhon, bata pagid sa tapos do hindi ako bla marapal gid ba na nga maatipanan gid masyado. So ginbilin niya na lang ko instead nga mag-suffer pagid bala. So paano siya nakalabot sa Bacolod? Amo to chat kami be. Tapos No, what I mean is sang dalaga siya. Kay taga ano na siya, taga Calatrava. So aris lang sa Negros. Oo. Then pagbata ginbili niya ka sa Holy Infant and nagpa-Manila sila?
Do ang Manila to ni mamaya obra lang to. Pero ang brother ko ara pa nada sa Calatrava. Bali dara gid nagdako ang brother ko sa Calatrava. Kay ti ara gid ang family namon mo. So pag-adjust sa imo ato sa Calatrava, Hindi, ano na to Manila na to. Manila na siya. Okay. Advantage ang, you know, few sa mga advantages wala sa social media is things like this. Nga gaka-acquaint ka bala sa mga tao nga why ka kabalo nga like Facebook, what if I Facebook? Eh di asa Gani. subong ay kakabalo kung sino yung family mo, kag di ka naghalin. Oo, mo gid. Through social media, kadamo sa nagkaka-connect ng mga tao, no? And one example is ang imo mismo mga life. Okay. Now, pag surya ka mama mo, gin-admit ni mama mo sa iya. Pila edad sa magulang mo? 1 year ano lang sa sakon. Ang gap niya sa nakatuig. Oh, that's why medyo baby man siya Sa mamotong time mo. Okay. Okay, tapos, sang nanugid siya kay mama mo, nag-admit si mama mo. Nagano na dayon nagambal man si mama nga amo na nga may gimbilin sa kay tungod amo na sang ilang nga sitwasyon sa una do kamo na. Pero ako do wala man lang sa akon. Why ka nag-question? Do wala man siya do kay tido ako amo to lang acceptance ko ya sa akon nga sa fido ka okay naman. Pero excited ka syempre. I mean, you know. Partly excited ka nga makilala mo na sila kay ti nga identity mo man na sa person ginalan mo man gid balaan mo kung di ka gid dalin bala. Oo. Kung sino pamilya mo na. Although mera kuya friend nga ang apelyido is lipat sa apelyido yang tutuod. May tutuod siyang apelyido mo. Way asa sa bungay gidya. Although ginatempt na namon pangitaon. Way gidya. Ang tabo to ang iyang parent nagboard sa Banago. Damos lang mo to kuno namang unsib lang mo. Tapos ug bata sa iya, dapat siyan ang piyak balay nila. Napatay ang bata sa piyak balay. So ginbilin siya to. Oo. Ginhatag na siya bala. Dason nagbalik na guro to kung diin to halin niya ang mag-asawa to yung nag-board na to sa Banago na yon. Bit-bit ang kabataan niya, bibili na siya. Nga tabo, ato napat ng after 3 years or 4 years, nag-decide lang nga duwa nga mahimo liwat bata. They will start a new life. Ginbili naman siya sa utod, ya. Meaning may couple nga nag-adapt sa iya. Oh. And then after 4 years na kin-adapt siya, nadako na siya. Nag-decide lang nga duwa mga buhi naman niya bago. Nagpamanilas lang nga duwa. Ginbili naman siya sa ang babae niyo. Ginbili siya sa utod niya naman. So nag-start naman siya sa utod niya. So na siya mahilig sa headset kanya. Pag kasama niya naman magwa kami headset na siya. Mangkot siya mga mahilig sa headset tao. Kaya ang suren ako no, siyempre kung bata ka, dungol lagi man ang bata ka mo. Ginabako lang siya kuno, lagi na ginasaway siya, nakigan siya kuno. Kag ginakulong siya, lagi na sulod siya sa kwarto. And then siyempre may fear ka kung bata ka. No 6 siya pala mo. Hadlock siya. Ang may radyo sa Jollibee sa una, mga promo. Nga asa matulugan siya or madula hibi ya bala or madula affair ya sa kwarto. Music ng gahil sa iya ko ng soul during that time. Asa sa bumahilig siya sa music, DJ, may headset siya. Because ang music is nag-play bala nga important nga parts ng iyang life. And subong why na nag-stop naman siya hoping. I don't know, hopefully one day para sa imo ganun kiti pila na siya 30 na siya Ay hindi wala posible. 29 30 na siya. So gin-attempt man namon pangita na may mga parehas ngalan sa iyang Iloy, duha ka bilog pero layo-layo, Balasan, Iloilo. Ang isa daw forgot the names ng lugar to kung diin to. Same gidya. Tapos gin-compare namon ang edad, pila ang edad nga possible amon edad sa imong nanay. May isa to yang do ang Balasan bido isla siya bala sa punta-punta na gito. Sige lang sa maabot na simpong nga do stable ka na, try mo pang taon ni. Kung di na siya nga tao through Comelec, mga tao may kung base magita mo. But up to now ay gyapon, pero he doesn't mind as well. Pas man si imo do nabato niya naman lang. Kasubo lang gidya nga you know may part sa life mo nga kulang gidya because you don't even know kung di ka naghalin. And feeling ko iba niya struggles ng kabataan just like you kagang shaman to be kang iban pagit niya taga holy infant. Siguro you know ikaw galing guro ya because of your positivity sa life. Kablo ka Mike. Ay sa mga tagpalamati ta. Ang life is really a matter of choice. Yeah. Kung anong pwede matabo sa kabuhi mo, depende na siya kung paano mo tulukon ang life mo. Example, kung gapati ka nga malas ni, di man lason siya ginaya. Oo, amugid. Pero like nga ako niya personal ko niya, pwede nga sala ni siya, pwede nga tsakto ni siya. Pero personal ko, gapati sa malas. Kapati ko sa timing. Kapati ko nga ang wheels ng Ginoo mas
insakto compared sa wilta. Kaya kung may pangayoon tak hindi madayon, kung consider mo siya nga malas, di malas gid siya. Pero kung consider mo siya nga hindi para sa imo, tungod mas may mayo nga para sa imo, then hindi siya malas. So life is a matter of perspective. Tulukon mo siya. Like ikaw, pag-interview ko si Mon Kagina, ang ginasulit mo is positive. Gambal ka. Naghugot ka hope sa mga bisita, gusto mo makaeskwela, grabe nga positivity. So kahupod man ang hope sa aton, kag sa imo man yung life man mismo. No, and and eventually nakatapos sa gidya. Imagine why ka ginikanan. Kaya namit mo sa ulihin na yan mo. College ka na gani pero nalabot mo siya ang imong handom mataman. Meaning gaupod sa aton yung life ang pag-treat naman sa kabuhi. Kung ano how we treat life, how we look at life, gaupod siya sa aton. No, every day. So ang pagbugtaw mo pa lang puro na negative na pinsar mo nga basi way naman ni tsansa, basi ma-fail naman kung ma-fail agad. No, so dapat as much as possible mga buhit nga positibo lang. Nga inablang kung may basog ako no, nga ang tubig tunga. It's either depende sa panulukan mo. Mabal ka nga. Tunga lang siya. Tunga lang ng why siya napuno. Or mahambal ka nga. Tunga na siya. Lapit lang mapuno. Depende sa panulukan mo. Kung feeling mo tunga siya, kulang yapon, kulang Pero kung positive ka, tunga siya, lapit na lang siya mapuno. Then positive ka. Nga enough na ni para sa akon. Gamay na lang puno na siya Or malas. Tunga ba? Nagkulang pa. You know, matter of perspective. Faith man siguro, faith gid kay God. How's your spiritual life? Okay, good. All these years nga nag-struggle ka. Amo nang nami kay do bless gid ko yan ni Lord sa tanan ko nga journey sa life. Although amo na may mga challenges ka lang pero ang kay kabalo ka man nga arab la sa Jeremiah 29:11 na bala nga nagambal na si Lord nga for I know I have plans for you. Do ka man na bala. Correct. Balang do dara do mahugot ka na lang dara nga verse kay ti kabalo kaya si Lord may plan gid para sa imo mo nga hindi sa tanan nga bagay nga like for example ga face ka be challenges be nga dara ka na lang gid hindi gid kay may ano yan mo may Ginoo tay nga ginasaligan do ka mo na paano nagang active mo ang spiritual life nang kati why ka man nag-training mo ara ka sa Holy Infant ginpadap ka sa Holy Infant pag 6 mo ginpagawa ka ginsasaylo ka sa boys home ginadapt ka naman, nagbalik ka naman sa boys home. I mean, why, paano? Why, like sa samon, nga magulutod, ang amon naman niya parent, ang nag-push amon niya nga i-involve niya sa simbahan niya, gamay pa kami. Sa imo nga, Ilo? Like for example, ikaw, ga-search ka man, kung gitang kamaturan na mo na. Tapos, may mga ginapadala na si Lord nga, si mo nga mga tao nga magpa-introduce sa iya. Like for example, ang friend ko na nga Christian, na, ginapadala na si mo nga tao para i-introduce mo nga amo ni dapat amo ni ang pag-ano mo sa kay Lord ka mo na so dara na nagsugod gid nga dara naghugot gid ba lang balikan ko lang to ang ang inambal mo nga niblang I have plans for I know I have plans for you plan to prosper you grabe na siya nga hope mo kung kabalo ka lang gid mag sometimes ng again personal kung hindi basi misinterpret ako sa tao bala kung kabalo ka gidya kung diin ka mahugot sang hope mo sekreto sa kabuhi na mo ini mga word ini mga words of wisdom ini mga biblical nga mga words kung nakogit na nga impact kung ga-monitor kasi kag gapatihan mo grabe mo amazing ang mga pwede matabo sa imo mo no okay that's why guided ka man because of that so wait lang kaya nalipat ko may follow up question ko na-meet mong utod mo sa Facebook parehas ka mo ngalan niya doa, gin-adya ka, nag-chat ka mo, na-discoveryhan niya mag-utod niya mo gali, gin-admit ni mama mo, gin-paadapya ka, and then nag-meet ka mo dito sa Manila man. Sa Manila through a particular TV program, hindi ba? Hindi, ang TV program nga to after 2 years na to ba mo? Dogin feature, dogin feature. Nagkitain na kamo Nakita na kami to Okay. Bali si mama, ginplitihan ko nila pag sa Manila. Okay. Tapos, amo to, digto ko na sila na-meet. Gisugat na sa airport. Although nadlock pa ko kay syempre. Wala ko nga na masyado sa ila. Tapos you don't even know them. Personally, sa Facebook lang mo nag-discoveryhan na tapos amo na ginambag kanila pagadto ka di sa Manila tiki kabalo ka naman sa Manila nga daan nga tao pagid nga dan tao mo na bala. So kumusta ang first nyo nga meet? Pagkitain nyo gid?
amo na do sila emotional sila sa akon. Pero ako do wala masyado emotion bala. Kay ti sa for how many 17. years? 18 years. 18 years mo nga do ikaw lang gid isa. Ikaw lang isa. Tapos do ga depend ka lang kung sino ang gabulig si mo do ka mo na bala. Ang heart may independent gid ka tama. That's why grabe no. So basiway ka lang kabalo amo ng emotional effects sa imo eh. Nga pag meet mo sila hindi amo na very strong ka na gid nga daan niya because survival ang kabuhi mo eh. Pero never ko yung nag-hate sa ila ha. Pero sa una-una, sang bata, ato nga ba ko bala nga gapamangkot ko nga agin bilin ko muna mo na. Pero as time goes by, wala naman lang sa akon. And not as emotional as we thought. Kung magtulog ka sa imong storya. Pero wala ko hatred sa ila. Kaya damo man niya ginatag si Lord sa akon nga mga tao nga ano man niya sa akon gabulig man sa akon. Naging instrumental man. Nga naging mama ko man naging papa ko man ka mo na ba. Ang imo tong foster parent okay ka magyapon niya. Okay. Kita ka mo once in a while. Okay. Before kita mag-end, giging guest ka actually kasi ling ko gusto ko ipakita bla nga mabudlay ang ginagyan mo. Mabudlay ang journey sa iyong mga life. Pero subong okay ka gidya. No, business ka, may mga trabaho ka naman. And I hope no in nga story bla nga gin pagkita ta subong nga aga will serve as inspiration man, no. Una inspiration sa mga young people nga here comes one person who doesn't even know kung di siya nagalin during that time pero nagtutom, nakatapos eskwela. Eventually, tagaan siya regalo, opportunity nga ma-meeting ang parent. Isa ka person nga alone, nag-survive, nang depend lang sa bulig sa ibang tao, pero maayo ng nadangtan. And I hope ang kabataan, subong nagkapamati, ma-realize nila nga kung may parent nga nag-supply sa imong needs, no? May parent nga nag-guide sa imo, pasalamat gid. And express mo gid sila yung wala ka nila yung with all due respect man sa mga parent no nga sila ang nag-upod sa imo samtang gatubo ka. Why man sa perpekto ang ginikanan? Tanan sila man, tanan may kakulangan man. But ang isa ka butang sigurado ko gating huwain na sila nga i-provide ang needs nilang mga kabataan. And I think you're a good Christian also. Kay nagapatigit ko yan, buugid yang ako niyang heart nga ang kabataan nga gin-train to have faith in God. Mangin maayo gid siya. Hindi na siya perpekto, damo siya kulangan, sinner man na siya. Pero once gin-instill sa heart mo, ginalam mo lang Ginoo man niya musulod man sa heart mo igadyo gid na ya. Proven and tested na ya. Sa ako personally, nablang once yan nagtanom ka sa heart mo, i-allow mo siya nga take in control. Amo na bala permibla sa atong decision making, mga aksyon sa mga Sunday sa aga. Hindi ta pag-push ang ato lang gusto tanan. Just give your best effort like what you did. Himo ang tanan pero hindi ta pag-ihatag sa kamuta ang desisyon. Nga amo gini gusto ko ya, gusto ko green gid, gusto ko ng hindi. Because sometimes basi kung puti ang para sa imo para colorblind kito gali, kundi masapos mo makita siya. You know, give God the chance to take control sa imong life because most of the time mas namin ang plano sa aton. Hindi ta pag-push ang gusto ta lang. Thank you Michael for the inspiration, no? Nga amba ko ang pahuway ko na sa COVID nila, no? Medyo makapag-apoy na every day amon tubang taas ni ko invite yung lamigo ko kay feature ko nang iya nga story diri para pakita nga may hope gid siya. May hope gid siya nga despite amidst all the challenges sa atong life sa punta tanan ang may pag-asa gid for as long as positibo kita. Sa inyo dira subong nagapamati sa aton, this is Michael Merosa, good friend of mine, no? And thank you gid sa pag-upunyan sa amon diri nga Domingo. Ambal na kuno ang Chimpos Mertos kali ang gogos tamo to galing namin kuligad. Ambal na kuno tigkaribi Chimpos Mertos pero sa tao nga mapisan jag matutom wala sang tigulutom. Tandaan ta gid na permi. Ini sa gihapon niyo kubos nga alagad kon si Hel Israel ising sa langga kita lawat next Sunday. Hindi malipat niya magsimba sa buong aga kag pasalamat gid banding with your family and mga with the protection sa Ginoo. No kay ang life is not in our kumbaga kamot. Aral niya sa Ginoo tanan. So i-offer siya tanan kay mas nakabalo na siya. Happy Sunday. Sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company.
sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!